IMT Conversations with Rod Texon. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rod Texon. Maayong hapon, syudad kag probinsya sang Iloilo, kag sa tanan nga nagatanaw sa aton live via Facebook page. My name is Ellie Rose na Orbe, ang temporaryo nga magatalo sa inyo na angdan nga si Rod Texon. Welcome to IMT Conversations with Rod Texon. Kag subong nga hapon aton pagaistoryahan ang nagkalain-lain nga isyu kag topiko sa bilog nga pungsod sang Western Visayas. Una naton nga pagaistoryahan kung ano bala ang ginatawag nga organic farming kag kung ano ang mahatag sini nga benepisyo sa aton pumuluyo kag sa aton komunidad. Live via Zoom ang Municipal Agriculturist sang Tubungan, Iloilo, Miss Marjorie Tacardon. Ma'am, good afternoon and welcome to IMT Conversations. Mayong hapon sa inyong tanan. Ako gali si Marjorie Tacardon, ang Municipal Agriculturist sang Banwa sang Tubungan. Kag welcome sa Municipality of Tubungan. Ma'am, welcome, sir. Ma'am, madamo nga salamat no sa paghatag mo sang tiyempo sa aton subong nga hapon no. Ma'am, first and foremost no, you are an organic farming advocate. Ano ba lang ginatawag nga organic farming kag sa simple nga tinaga, what does it mean when you say organic farming? Okay, no? Kung magambal kita nga organic farming, tungod nga ang mangunguma naton subong kag ang aton mga konsumidor nagabako nagid tungod sa kadamo sang balatian nagtuhaw ining organic farming sang deklarar ang layi nga naga-implementar sang organic agriculture sa bilog nga Pilipinas ang Republic Act 10,068. Ini ang nagamando sa tanan nga local government unit, especially ang nagkaprodukto gid sang mga pagkaon nga ginakaon sang mga ultimo nga pumuluyo sang Pilipinas. Kag kami diri sa Tubungan nag-implementar man sang organic agriculture nga pagpanguma. Nice no. Ma'am, can you share to us no kung paano mo nadiskubrihan no or paano bala ang ginatawag natin nga organic farming? Paano ini nag-start diri sa Banwa sang Tubungan? Sang 2002 sang nagasunod kami sa programa sang provincial government ug sang Department of Agriculture nga integrated pest management no sa vegetable. Kag amo ina ang umpisa nga nag-implementar kami sang organic agriculture 2002 pa. Tungod nga sana sari nga mga training nga ginkandak namon nga ginpunduhan sang probinsya sang Iloilo kag sang departamento sang agrikultura ang Banwa sang Tubungan ng recipient sang amo sina nga mga trainings integrated pest management. Pagkatapos ang 2002 sang nagbag-o ang amon nga administrasyon ang iya gid nga 40 amo ang pagproducer sang produkto sa vegetables nga wala nagagamit sang mga madamo nga hilo. Mga fertilizers. Kag dira namon na eksperyensyahan nga manami gali ang organic agriculture kay nagago kita into healthy lifestyle, no? Nang 2014, no? Way back 2002 nagsigi-sige na kami trainings sa vegetable kag 2003 hasta sang 2014 nang implement na gid namon kay dira na into sa layin na gid ang Republic Act nga nagamando sa aton nga mag-practice na ang kanakabanwanan sang organic agriculture. Okay. Ma'am, ang Banwa lang gid na sang Tubungan ang naging recipient no sang amon naton nga project or may iba pa kita nga mga kabanwahanan diri sa probinsya sang Iloilo? Ang organic agriculture mandato ini sa aton national government sa tanan-tanan nga mga kabanwahanan including ang probinsya sang Iloilo, no? Kami sa Tubungan nag-organize kami sang local technical committee on organic agriculture, no? Gisunod na namon sa provincial organic agriculture nga committee man kay may regional man. Subot ang balon halin sa lokal
nga sa komunidad, sa munisipyo, pakadto sa probinsya, pakadto sa region. Okay. Ma'am, may I know, ma'am, no, kung ano ang mga produkto no, nga ginapabugal dira sang banwas sang tubungan nga organic, no, halin sa organic. So, ang amon diri nga produkto kay nagsulod gid kami do ang entry namon abi sa organic agriculture amo ang lettuce. Lettuce. No, lettuce kami ya kag petsay. Kay sa ibang daan kung maghambal kita organic dapat ang imo binhi wala man kaagi sang kilo. Ang imo abono hindi man commercial, no, kundi puro gid tanan naturally. Kami diri sa Tubungan may amon kami diri nga demonstration area. Isa ka 1.7 hectares na LGU property nga gin-manage sang municipal agriculture kag gina-showcase namon dira ang tanan-tanan nga aspeto sang organic agriculture, ang pagprodukto sang organiko nga tululan-on, ang pagprodukto sang organiko nga abono, kag pagprodukto sang organiko nga mga pesticide, no? Dili sa 1.7 hectares namon nga ginatawag namon subong nga municipal agri-eco park, dira mo makita ang nagakalain-lain nga mga teknolohiya kung maghambal ka nga organic agriculture. Okay. Pwede natin mamabalaan no, kung ano ang mga technology or mga equipment nga ginagamit ninyo in order to sustain man no, ang pagiging organic sang inyo nga mga produkto dira? Sa amon ko pa dira nabutang una kaya kami dira ang vermicomposting facility. Ang vermicomposting facility amo ang nagaprodukto sang mga African nightcrawler. Kag may substrates nga locally produced, no, ang ipot sang Carabao, dayon ang mga dahon-dahon sang Madrid de Cacao nga ginagamit namon bilang substrate nga ipakaon sa lago para nga magwa nga mangin abono siya sa aton nga mga tululan-on. Ikaduha namon nga pasilidad, no, luwas sa vermicomposting facility. Kami Bukasi facility. Ang Bukasi facility ng mga kagamitan na ginahimotira amo ang ipot man sang Carabao na may dami kag may may garden soil, no, kag carbonized rice hull. So hindi lang Burmi ang among produkto, kundi mayara man kami Bukasi na organic fertilizer man, no. Ikatatlo, ang amon nga pesticide nga ginagamit mayara kami nga wood vinegar facility. Isa ini ka facility nga nagagamit sang ginatawag nato na technology nga condensation. Kay may chamber ni siya nga ang amon nga ginagatong lang dira, no, ang bunot sang niyog kag nagagawa dira sa puntan niya ang tinulo ukon ang matawag naton bala nga ambon, magambon, may tubig siya. Amon ang ginatipo namon kag ginagamit namon pesticide kag fungicide, no, kag gina-spray namon sa duta before siya itamnan sang ulutan nun kag butangan sang Burmi ukon Bukasi kag ang tanom nga na hindi na madutlan sang mga masakit, no. Okay. So amo na nga amon nga ginatawag nga wood vinegar. Ikaapat, kag naghimo man kami sang concoction, organic concoction, pareho sang fermented fruit juice, no, ang mga prutas balagi na ferment mo, kag ginahimo ina nga nitrogen sa tanom, abono ina nga nitrogen. Mayra man kita nga fermented plant juice, mga saging bala, mga saging naton i-ferment naton in 14 days, pwede na naton siya maabono. Mabutangan lang sang molasses. Mayara kami nga bis amino acid, no, ang mga isda bala nga magkagagmay nga isda nga hindi na mabakal sa merkado gina-ferment naton ina kag ginahimo nga bis amino acid, no, pwede na ipainom sa sapat, pwede na abono sa tanom. No, kag ang last, no, mayara kita nga biological control laboratory nga nagaprodukto kami isang trichogramma nga isa ina ka do makabig naton sa amon nga termino diri sa Tubungan ng Karaya do dapaw-dapaw, no. Gamay na nga sapat-sapat
nga kung mag-itlog gani ang stem borer pang palay nga peste sa palay kag peste sa ulutanon ginabaog sang programa ang iyang itlog. So hindi na magdamo ang stem borer, hindi na siya magkadto na mag-alibangbang na siya. Okay, oo. Ma'am Jo, no, sa nasiling mo gani, no, dugay na kamo naga-practice sang organic farming nga ginatawag, no. So sa imo bala, no, ano ang benepisyo sang organic farming para sa mangunguma naton kag nga dapat i-practice ni sang iban nga mga farmers man, no, diri sa aton sa Iloilo kag syempre sa bug-os nga Western Visayas. Okay. So magambal kita nga organic farming kag produce organic vegetable. Una, ginatuman naton ang healthy lifestyle, no? Kay suno abi sa pagtuon isa man nga naton nga kalibutan kag wala na kita sing kadtuan nga iban pa. Kung paggamit naton sa natural o kun organiko nga mga ulutanon paggamit naton sina nagakontribute ina nga namangin manami ang aton nga kaugalingon na manami aton lawas kag wala kita nagaguba sa atong palibot. Kay isa man ang gani atong kalibutan nga naistaran. Yes, Pwede nga makasaylo sa iban nga planeta. Ikaduha, luwas sa isa nga atong kalibutan, hindi kita pwede ka-practice nga dying. Kaya nga, kung nagagamit kita sang pure organic sa aton nga tanom, no, manami aton nga palibot, wa isang guba sang palibot naton kay hindi siya hindi siya chemical, so nagabulig po kita sa aton palibot nga magnami. Ikatatlo, may layi kita nga nagaduso nga dapat ma-practice kita iya sang organic agriculture. Amo na ang Republic Act 10,068 nga naga-induso gid sa tagsa-tagsa sa aton sa local government unit nga mag-practice gid at least 7% kang aton nga area o konduta nga i-produce produktura na sang organiko nga mga talamnon, no? So una, protektaran nato ang atong palibot agi sa healthy lifestyle kag ikatatlo may lagi kita nga ginasunod. Okay. So sa imo Ma'am Jo, no, bilang isa ka municipal agriculturist, paano mo bala ginaduso ang organic farming dira sa Banwa sang Tubungan kay ambal mo gani may ara ka mo 7 hectares nga government nga nga ginatamnan sa organic farming, no. So paano mo ni gina-encourage ang aton mga local farmers dira man nga i-practice ini nga organic farming dira? Tungod nga ang aton nga show window, tawag naman ang lote sang munisipyo nga show window sa mga teknolohiya. No? Okay. So, dira si farmer nag-observe kay gina-train naton sila dira kag gina-practice sa ila nga kauman. No, ang ginahimo abi sa aton local government unit, once na train si farmer sa technology nga organic farming, ginasundan naton ina dira sa ila kaugalingon nga uma, no? Nagakandak siya man sang iya kaugalingon nga techno-demo. Nga practice niya ang iya gintunan sa training. No, una-una gid ina-train sa window sa ila natunan sa training out nga gintaon naton nga training. No, gani nga dira naton mapasiguro gid nga dapat nagasunod si farmer sa mga technology. Kag constant gid nga visit sa mga agricultural extension worker sa farm ni farmers. Okay. So ma'am, so far, no, ano ang makabig mo nga achievement or accomplishment ng mga project sa inyo Banwa na tuhoy sa pagpasanyog sang organic farming? Kung sa pagpaambog lang, no, sang 2014, ang munisipalidad sang Tubungan nang yun una regional champion sang Organic Agriculture Achievers Award. No, yearly na nga programa sang Department of Agriculture. Kag in that year also 2014 nang yung champion kita, national champion. National champion. Wow. O ang Banwa sang Tubungan kag may premyo kita nga 6 million. No? Okay. Sa 6 million ginagamit naman nga na-purchase kami liwat sang greenhouse, isa ka unit nga mga nga wood vinegar facility kag ginbakal naton sa mga seeds kag iban pang mga farm machineries nga ginagamit sa mga panguma ka mga organic stakeholder sa Banwa sang Tubungan.
Ikaduha, naghatag kami sang portion sang amon premyo sa eskwelahan. Kaya ang tanan nga eskwelahan sa Banwasang Tubungan, gin-convert namon into organic kong gulayan sa paaralan. Ang ila Bala Garden, Okay, oo. ang premyo namon, ginparkinisira namon sila sang portion nga providean sang vegetable seeds, inputs, sa mga abono nga organic, pagaan sila sang rainwater collector, no, mga drums. Kag ang produkto sang eskwelahan tungod nga gulayan sa paralan nga organiko ang pagproduce, ginabakal sa amon nga pod depo. Kay subong wala na sang feeding program kay ti pandemic, wala na sang face to face, no, ginabakal na sa amon nga pod depo ka ginabaligya sa mga institutional buyers sa Iloilo City. Okay. So ma'am, no, sa piyak nga bahay, no, may pamangkot ako sa imo, no, kontento ka bala sang efforts sang national government o kon kulang pa para maduso ang organic farming sa aton diri sa Pilipinas? Sa lagi wala ako sa problema, pero ang pagduso gid sang aton mga congressman, no, na dapat hindi lamang nga magduso sila sang lagi, kundi dapat butangan sang pundo. No, insakto nga pundo kay ang organic agriculture nagakinahanglan sang insakto nga pundo. Kay kun alang-alang ka lang nga mangunguma, hindi ka kasarang sang mga sang mga inputs sa organic agriculture, no? So hindi kita pwede nga magduso lang kita sa programa na wala sang pundo una gid. Una kag mayor gid dapat may pundo nga nagasunod dira. Okay. So sige Ma'am Jo, last question ma'am, no. Reaction mo sa Iloilo is one of the pilot provinces for the propagation sa ginatawag naton nga golden rice, no. Isa ka genetically modified nga breed sang rice. So sa imo ya bilang isa ka municipal agriculturist, do you support this initiative or project? Personally, hindi ako magsugot. Kaya nga genetically modified organism. Okay. Sa contradiction na sa lagi sang pagprodukto sang healthy kag affordable nga pagkaon sa mga pumuluyo, no? Pero kung mandato ina sa aton gobyerno, wala kita mahimo, hindi sundon. Okay. So si Marjorie Tacardon, ang municipal agriculturist sang Tubungan, Iloilo. Ma'am, madamo gid nga salamat no sa paghatag mo sang chimpo diri sa Iloilo Metropolitan Times. Sir, luyag ko lang pasalamatan ang Iloilo Metropolitan Times na naghatag sa akon sang chimpo na mapahibaluman sa mga pumuluyo ang kanami sang organic agriculture. No, ginapasalamatan ko gid ang amon nga municipal mayor, Honorable Roquito Taxagon, kag amon vice mayor, Honorable Leos Tesartepen, kaupod sang mga sangguniang bayan members, ang akon nga SB Committee on Agriculture, no, Honorable Francisco Tacadaw, kag sa tanan-tanan nga mga pumuluyo sang Banwasang Tubungan nga nagaulikid gid sa Bosdamlag kang sang ila mga kabataan nga nagaprodukto gid sang organiko kag healthy nga pagkaon para sa pumuluyo kag sa bilog nga banwa kang Tubungan. Salamat gid kag mayad nga hapon kaninyo matan. Sige, salamat ma'am, no. So sa nabatian ta gani, no, ang organic farming, no, isa ka practice, no, kung sa diin nga wala sa mga fertilizers nga ginabutang sa aton nga mga produkto, no. So kung madumduman niyo gani, no, sang nag-height sang pandemic, no, sang COVID-19, ang mga iban niya nga mga iban niya nga mga tao ya nagasalig sa mga ayuda kay wala sila sang makaon because of the limited movements, no, may mga restrictions. Apang sa piyak nga bahay naman yan, no, ang mga farmers nato niya busog sila ya kay ready sila ya kay may mga tanom sila, no, aside sa pwede nila ibaligya ang ila tanom, may makaon sila, no. So this shows siguro na subong pa lang, let's practice na nga magpananom sa aton mga balay para mag-abot ang tion or ang chimpo nga may pandemic naman, may lockdown naman, may ara ta nga kuluwaon nga mga produkto sa aton nga mga panimalay. So again, no, my name is Ellie Rose Naorbe and this is IMT Conversations on IMT News.
IMT Conversations with Rod Texon. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rod Texon.